nagapati ang Malacanang nga dapat imbestigaran ang pag-usbod sang mga establishmento kasunod sang magnitude 7.8 nga linog sa Mindanao sang Lunes sang aga. Sunod kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, hindi na kinahanglan nga magbando pa si President Ferdinand Marcos Jr. sang investigasyon apang kinahanglan nga mahibaluan kung mayara bala sang kakulangan o kung tuga lamang sang force majeure. Sunod pa sa iya, naghahimo na sang inspeksyon kag mga assessment ang engineers kag concerned government agencies kang isang Department of Public Works and Highways sagod nga ma-evaluate ang kadakuon kag mga rason sang damage. Naibaluan nga lakip sa nagkalaguba among malapit 200 ka mga classroom sa 14 ka mga probinsya. Lakip na sa Socsargen, sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, sa Davao Region, kag sa Caraga. Nag-deploy naman sa mga equipment kag personnel ang DPWH para sa rehabilitasyon sang naguba nga mga taytay kag dalan. Sa initial estimate, suno kay Secretary Vince Dizon, nagdangat sa 1 billion pesos ang balor sang damage. Di na po kailangan mag-utos ng Pangulo ngayon pa lamang po. Alam na po ng DPWH, alam na po ng mga engineers po natin kung ano ang dapat nilang gawin. Kailangan lang po asikasuhin yung mga kababayan natin ngayon na naapektuhan ng bagyo pero rather lindol. Pero hindi po ibig sabihin to na magpapakampante ang ating mga opisyal. Kailangan po talaga maimbestigahan yan kung may mga pagkukulang o ito lang ay dahil sa force majeure. Si Palace Press Officer Claire Castro, wala naman naghatag sang eksakto nga petsa si Castro o kung si Castro. Apang ginkumpirma sini nga may plano si President Marcos nga magbisita sa Mindanao. As of broadcast time, nagsaka na sa 38 ang numero sang patay sa Mindanao. Bangod sa linog, 478 ang napilasan, kag-apat ang nagapabilin nga missing. To visit yung mga affected areas dun sa Mindanao? Meron po. Hindi ko po maibibigay yung eksaktong araw pero meron po siyang balak na pumunta. Naka-schedule po yan. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.